Pagsulundan sa Hiligaynon nga Pag-Rosaryo, Lunes, ang misteryo sang kalipay. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesu-Cristo, iya Anak nga bugtong nga aton Ginoo. Ginpanamkon sa gahom sang Espiritu Santo, gin-anak ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw nabanhaw sia kag naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay nga makagagahom sa tanan. Gikan didto, magakari pa sia liwat sa paghukom sa mga nagakabuhi kag mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kinaupdan sang mga santos, sa pagkawala sang mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang ngalan mo, umabot sa amon ang ginharian mo. Matuman ang pagbuot mo diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sang ginsugoran, karon, sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan. Kabay pa. Amen. Akon ihalad ini nga rosaryo sang kalipay para sa isambit kon para diin ini nga rosaryo. Ang una nga misteryo sang kalipay, ang pagpahayag sang aton Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang ngalan mo, umabot sa amon ang ginharian mo, matuman ang pagbuot mo diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong kag sang ginsugoran, karon, sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid ang may daku nga kinahanglan sang imo santos nga kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sang kalipay, ang pagduaw ni Maria kay Santa Isabel. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang ngalan mo, umabot sa amon ang ginharian mo. Matuman ang pagbuot mo diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sang ginsugoran, karon, sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid ang may daku nga kinahanglan sang imo santos nga kaluoy. Ang ikatatlo nga misteryo sang kalipay, ang pagbun-ag kay Jesus sa Belen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang ngalan mo, umabot sa amon ang ginharian mo, matuman ang pagbuot mo diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sang ginsugoran, karon, sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid ang may daku nga kinahanglan sang imong santos nga kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sang kalipay, ang paghalad kay Jesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang ngalan mo, umabot sa amon ang ginharian mo, matuman ang pagbuot mo diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sang ginsugoran, karon, sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid ang may daku nga kinahanglan sang imo santos nga kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sang kalipay, ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang ngalan mo. Umabot sa amon ang ginharian mo. Matuman ang pagbuot mo diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sang ginsugoran, karon, sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid ang may daku nga kinahanglan sang imo santos nga kaluoy. Maghimaya ka, balaan nga Reyna, iloy sang kaluoy, kinabuhi, kinatam-is, ginalauman namon, nga nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapaninghakol kami nga nagabakho kag nagapanangis sa ining duta nga luhaan. Gani, ig-alampo namon, tuluka kami sang imo mga mata nga maluloy-on, kag sa ubos nga matapos ang pagsubol sa amon sa duta, ipakita mo sa amon si Jesus, ang bunga sang santos nga tiyan mo. O maluloy-on, O mahigugmaon, O matam-is nga Birhen Maria, ig-ampo mo kami, O santos nga iloy sang Dios, agod mangintakos kami sang mga pinanaad ni Jesus. O Dios, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw sang imo bugtong nga Anak, gin-agom mo para sa amon ang mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami kabay nga ihatag mo sa amon nga nagapamalandong kag nagapangamuyo sining mga misteryo sang santos nga rosaryo ni Santa Maria Birhen, nga amon masunod ang iya ginatudlo kag mabaton ang iya ginpanaad, paagi kay Cristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Madamo gid nga salamat sa inyo pag-upod sa pag-ampo sining santos nga rosaryo sa mga misteryo sang kalipay.